Himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 95.7 K5 News FM San Jose Antique, 94.5 K5 News FM Calibo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 89.1 K5 News FM Pasig City, 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, alas 7:07 oras, ginadulong sa aton sang Mighty C ang ginpabasko nga alkaline-based vitamin C. Bakla nyo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Isa ka maulanon nga aga Pilipinas, maulanon nga aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa aton sining pagpangalagad sa ireklamo mo sa K5. Sa subong nga adlaw pet sa uno na kita sa bulan sang Setyembre 2024. Imbokada nga adlaw, imbokada nga petsa. Gani siling sang iban kalabanan. September, please be good to us. Thank you, month of August. Natapos ng bulan kuno sing tigkiliwi. Tigkiliwi kun way kayo mo gapaninguhay. Tigkiliwi kun way kayo mo obray. Pero kung may obra ka kag may gamay-gamay income, why sing tigkiliwi? Sang una may tigkiliwi kay nga aman. Ang teknolohiya ta sa una hindi mo na ka moderno. Mo na nga magbulan sa gusto way gawa bugas kay way patubas mo. Ubos na sa bulan pa lang sang sang Hunyo, Hulyo. Pero subong niya, tama na ka moderno aton nya panahon. Sang iba sang una siling sa mga tigulang sang chimpon nga muna ko ng mga binulan. Gamantener sila sa mga kararoton, balinghoy, tambis, palawan, kamote. Tag kung ano pa dang pwede nila nga mga mga banayad, mga pwede nila makaon. Pero subong niya, why na? Moderno na gidato sining nga panahon. Damo na kita pwede makuhaan nga source sa ato sining nga kalanon. Gaga subong man na ginawelcome nato ng mga suki nato nga mga tag palamati nga nagapoda diri sa ato sining nga pagpangalagad. Baya K3FM Leganes 101.1, Kalinog 100.1, Miagao 105.1. K5 News FM Pasig City 89.1, 88.7 K5 News FM Sara, Gag 88.7 K5 News FM Iloilo. Ginawelcome nato ng mga driver kag paus ang Western Visayas Transport Cooperative.
Subong man ang ato sini nga mga K5 taxi patrollers, ang mga case naton K5 Iloilo solid supporters. Maayong aga man sa inyo sa ato sini nga mga suki nga mga taga Palamati. Siya gihapon ako inyo alagad ka K5 Ralph Dili Mosqueda. Mga balantayan nga balita diri sa ato sini nga pagpangalagad nga ginadulong gid sa aton sang klinika DTX 500. Mataas ang inyo sini nga mga blood sugar level. Proteksyonan nyo sini nga mga kidneys magamit sang klinika DTX 500. Bakla nyo sa klinika De Alternativo Medicina and Wellness Center. Ang Western Institute of Technology liwat na naman nga nabutang sa kontrobersiya ang ila sini nga pangalan. Nagligad to, why sila labot sa mga nagakatulog sa tawos palibot nila? Sila na yang tag-iya sang bilog nga bantod sang magsaysay lapas. Subong naman iya base diri sa Alicat Dog Care Iloilo. Nagpanghilo naman sila kuno, nagkalamatay naman dara mga kuring. Nano naning kalahinabo dara sa Western Institute of Technology. Amo na gani siling sang iban, sang chimpong ang tigulang iguno ang nagamanage mo nga Ricardo T. Salas kuno. Lain ang pagmanage sang una ikumpara subong. Sa subong iya, ang bago nga management o ang management sang Western Institute of Technology nagapabungo lang kag mahamba lang siya, mauntat manasagya po ng isyu. Hindi ni mauntat ang isyu, sir, engineer, sa pagkabalo nimo. Hindi ni maguntat as long as may kapareho sa imo nga panulok mo sa mga tao is do ordinaryo, blakag do may pagka pawalang bahala kalakon sa mga munang bagay, bala kay ngaman. Tisigi-sigi tubod sa imo sini income. Pero on the other side, lantawang resulta, pirambato na lang nakapasar sa inyo sini nga mga engineering students nga nagligad sang board exam. Nagapatimaan ini nga hindi na dapat magpa-enroll ang mga estudyante dira sa may WIT kay nga aman una, why sila labot sa mga tawos palibot nila? Ikadua, why naman sila labot sa mga kasapatan nga ginapamatay nila? Amo na ni subong ang Western Institute of Technology. Hindi ni mangamuni, depende ni sa liderato Pag kung ang liderato gani gapabaya, ang liderato pabungol-bungol kag pabulag-bulag, syempre ang idalom pawala man. Amo na nasubong resulta sa WIT management. Lain sang una ang WIT ikumpara subong sang una maghambal ka nga di ka na-graduate engineering sa WIT. O ti mahambal nga WIT ti mga dikalidad kag mga kampiyon nga mga estudyante ni. Mga mayo, pero sa buong di ka nag-graduate engineering mo, nag-graduate sa ISAT, sa CPU, timambal nga ti mayo, gid kay dara ka mo nag-graduate. Kay nga aman, ginatutukan sa mga maestro kag sa mga maestra sa pampubliko subong kay nga may ginamintinar sila nga standard. Istorya na malang ning nabilin sa wet ng mga mayo nga mga engineers nga nag-graduate mo sa tod lang. Ikumpara subong nga mga nag-graduate diri sa ISAT, ang standard bala sa mga pag-eskwela sa mga estudyante dira kagang standard sa pagpangtudlo ginatagaan gid value diri kuno sa WIT ang standard nila kuno kung mabayad ka lang tuition okay na kun hindi bala ka na magtuon matomato ka nga estudyante nga resulta nubo subong ang ila sini nga passing rate sa natapos nga engineering ang ngalan nyo Western Institute of Technology kag ang ginabanner nyo gid ang mga engineering ninyo sa electrical engineer, nubo sila yan. Wala na tagani ka, bati diri nga may mga nagtap sa Western Institute of Technology nga mga engineering students nila. Sa nagliligad nga pila ka mga tinuig, lato-lato na. Ikumpara sa una, tiga pakita ini, ang management is hindi naka-isrot mga ka-K5. So mas better, kung pwede pa malang nga maipa-eskwela, bata nyo, bisa sa CPU kung mahal-mahal ang tuition, dito na lang pa-eskwela sa CPU kung engineering ang kuhaon. Hindi ganit diri sa may isa to. Kaya ti ginatutukan gida diri why sila labot sa nagakatulog, why sila labot sa pakabuhi nga ara dira. Lakip na ining mga kasapatan. Ti ano pagidayan na matabo dira. Sa WIT tapos ang balon man lang sang ila sini nga presidente matapos kag mapatay managyapo ng issue masabat ako kag indi. Di mo ning resulta
ay maanabi nyo, mauntat ne. As long as hindi si WIT lang tawag lang estudyante nyo kay hasta estudyante subong mga kabataan. Sana tabo dira nagligad sa kwan sa ano ganiya. Sa padisko nila to nga nakadisturbo dira sa palibot hasta estudyante. Nagasungayan na pila ka mga estudyante dira mga student leader. Ang worst subong ang mga estudyante kuno dira may pila ka mga maestro kuno. Tungod sa issue nga ni nagobra sa mga pages. Ang mga pages nga ni gapakamalaot sa mga nagatalakay kontra sa issue dira sa WIT. O, tay mayo bala ne? Amo ning mayo nga mga ehemplo sa mga maestro dira sa WIT. So sa mga ginikanan na nagapamati subong nga ti do hambal na do namin magpa-enroll dira sa WIT. Mas mayo hindi na lang kamong pa-enroll dira. Ngitain nyo na lang isan kiti libre man mo. Kanugon man lang sa ginapatuition nyo dira sa bata ninyo. Tapos do sa way lang sa kalag sa mga maestro dira sa pila ha, hindi tanan. Pero naga-reflect ini sa management gid mismo. Hasta subong, nang tawab ladi kay gin schedule sila sa barangay Bantod Lapas. Pero kalag pabungol-bungol schedule kuno September to sila pa yang masunod ha. Sila pa yang pinagusto sa ila sini nga schedule. Way nagid ni huya ang management dira sang WIT. Batsyag mambi ka mabisan kami gamay nga huya lang. Hindi siling nga naga-income kamo dira kay pribado inyo eskwelahan. Patumbaya lang kamo dira. Tilang tawa. Nubo-nubo ang mga pirambato lang nagparasar sa tapos lang electrical engineering Tilang tawa ang natabo hasta nga nang hilo naman sila sang kuring dira Hiway man sa gyapon ang pabungol. Sige, adopihin nyo lang ang pabungol kay as long as may mga issues kay mga reklamo dira sa WIT. Hindi ka mo kalampuwas. Gapanago yang presidente ang chief executive officer ang tag-iyag mismo sang WIT presidente. Gapanago. Sige, adopihin lang da nga panago engineer Salas panago pero galabaw ko nung buli ko si Kaki 5 Jason Talaron. Tilang tawa. Naluoy lang kita sa mga kuring nga pinamatay naman nagliga do. Sobra-sobra na ning ginaobra sang management sang WIT. Kung nakabalo man, kung way kabalo, i-call niyang attention sino nagpamatay ni sa mga kuring ni. May kabuhi ning kuring mo. Based deriyo sa post sang Alicat Dog Care Iloilo. My heart breaks gid sa inyo with main campus nga personnel. Personnel ginato mo deriya. I don't know if balaan ka admin ni kawit ninyo ginobra. Okay. Balaan na siguro base kung sila man gani guro nagsugo. Halos tanan nyo nga page gin PM ko para masigurado nga safe ang mga cats na hindi mahiloan ka personnel nyo da. One of your pages replied nga ginpalabot niya sa inyo higher personnel. Grabe nga pasalamat akon kay ginpalabot nila. Abi ko mapunggan ang inyo pagpanghilo poison sa cats ginpadayon nyo gid. Thursday ako nagchat sa gabi pag-report gid sa akon ni anonymous reporter. Aga kamo nag-response abi ko gani okay nga apagagabi gindayon nyo gid gihapon. Di nagkadto ang konsensya nyo. Gingitaan nyo pa ko solid evidence sang gabi nga to hambal nyo nga purely speculations lang ari ang mga evidences halin sa student ninyo dira pati sa staff ninyo. Nag-offer pa ako cage sa inyo para kung madakpan nyo pangsulod nyo para makuha ko. Galain gin buot ko sa inyo. Here's our conversation the night nga nag-report si anonymous reporter na tomorrow daw mang poison cats sa WIT campus. Ang tomorrow niya ni is Friday na pagkaagaw. Ari WIT Electrical Engineering sila niya. Good day ma'am sir. This is Alicat Dog Care Iloilo Animal Advocate here in Buntatala Haro. May na-receive ako report from anonymous reporter nga may manghilo daw ang mga personnel tomorrow sa mga cats kung pwede hindi lang mag-violate sa Republic Act 8485 regarding sa animal cruelty. Sige nga, okay.
If okay sila instead pangiluan, why not tanan madakpan nya cats campus surrenders amon. Please hindi lang manghilo kay pwede ko na tani maistorya ang higher personnel nyo. Please call me sa number. Okay. Good evening. As far as we know, reply na nisang with electrical engineering ha. As far as we know, no one has any solid evidence regarding this matter for the reason that these are purely speculations. As student of WIT, we do not condone this kind of action taken towards cats living inside the campus. Please refrain from spreading this information as it is controversial and might damage our may tabo na bi, our institution reputation. Get caught sila niya. As a students of WIT, we condone the action taken towards the cats living inside the campus. Please refrain from spreading information as controversial might be damage sa bilabo. We appreciate your concern. Maning reply. Okay. Nakuha, si reply naman, nakuha ko lang ni ang information as one of the department staff. As we promise him, her, he will keep anonymous. Thank you. Sila niya. Okay. Officers of WIT Biological Society already held meeting yesterday. They were planning to adopt the said cats. Sila niya, dengan baldari nga i-adopt. Kag ma-donation drive sila. So the government has been notified with a concern. Also, please be rest assured. This is a developing case palang, Abi. And indeed verified. That's why we can't rely, really disclose the information. Muna. Okay. If need you help, sila naga-reply sa gyapon ng alikat. Sila niya, grabe nga pakitloy ako, hindi paghiluan ng cats. Wala gid ginto man. I will take actions regarding in this the dead cats nga ginsend sa akon students kawit pabalaan yung personnel. Okay. Hasta ang senior high school gin message nga page, ang Western Institute of Technology gin message man. Ma'am, badly needed your help. May info ako nakalabot sa akon nga may personnel sang WIT nga manghilo sang campus Wednesday ni sang gabi cats tomorrow. Okay. Amo na ni. Amo ni ang mga conversation nga naka-post mga ka K5 sa alikat nga page diri mga ka K5. So, di nang balatyagon sang nanghilo nga ni sa management sang WIT. Kabay pa nga malantaw nyo ini ang ginobra sa inyo sini nga mga personnel dira. Mahuya man kamo sa kabuhi isang kuring nga ginpatay ninyo ay. Kon kamo bikaron nanging kuring kagiluan kamo. Oh, why pa nga na matapos ining issue sa reklamo sa inyo dira nga ginapabungol-bungulan nyo lang. Nga gina-drawing ka gina-dribble nyo lang ang mga barangay officials dira sa may barangay Bantod. Subong nang hilo naman kamo dira sang kuring. Hay. Lantawan nyo amo na ako ng management kapabungol. Ang management daw sa way lang sa kalag. Amo ning resulta, why may mapalapitan. So ang amo na lang diri nga maobra kay why masakalag sang Western Institute of Technology Management, mas maayo na lang. Sa sunod nga mga mga enrollment, hindi na lang kamo da magpa-enroll sa WIT kay amo ning ginaobra nila Kung may problema gali mga estudyante ninyo dira, why nila sa kalag dira makaluluoy lang inyo sila nga mga kabataan kung dira mag-eskwela sa Western Institute of Technology. Iban pagid nga mga talalapang doon nga balita diri sa ato sining nga pagpangalagad standby kay K5 Aaron Refollo ining natabo dira sa may Banwa sang Mina. Sa diin may ara dira nga mayoral kag aspirant nagliga sa pagka-mayor kag isa ka negosyante ang ginpaarakan sang pila ka mga persona tiro Biyernes or Sabado na nisang kaagahon. Kag subong man si Engineer Andig sang Iloilo Provincial Engineering Office, sang Iloilo Provincial Office, nagapalagyo sa issue dito in the first place. 6 months na nga delayed ang proyekto nga nabalik dito ang nabalik dito ang isa ka daycare worker sa may barangay Akwit. Tinagligad pa ni nga adlaw ginteksan ta kagintawgan si Engineer Andig pero waay gasabat. So, tiyan mo ni patiman niya palagyo. Hindi tala pagkalimtan doon tabo sa may San Miguel nga nagligat to ginaligar nga ang kontraktor to daw inyo ko no. Hindi ayahan nga sa gihapon ang kontraktor ni nga ginatodlo nga taga Rojas. Dami naman ko no ni Engineer Andeg. Sampalin mo.
Oh. Engineer Andig, mahuya ka man kay Governor Toto Defensor ay. Ginaguba mo lang kredibilidad sa nga to sini gobernador ka. Nagaobra sa inchakto. Oh, sa kay Governor Defensor Gov. Si Engineer Andig Gov, nagagwa dito Gov nga tido. Iya ni kuno dami nga kontraktor ang nagaobra sang project dira sa may barangay Akwit. Kag bisan 6 months na nga delay ang project kay may nabalik dito nga daycare worker kag ginapabayaan. Why niya sa Kalagov kay nga iya kuno nga dami. Sampalin mo. Oh, mahuya ka man Engineer Andig ay. Nagliga di may isyo sa inyo sa may San Miguel nga parati sa tulay dito. Nga inyo man to kuno mga dami nga mga kontraktor. Subong imo man sa gihapon ay sobra naman ang imo Engineer Andig. Pakabal na lang ged. Sa wit ni Goro graduate si Engineer Andig ay. O kay kabalo siya magtabon sang cotton buds sa saya sininga talinga. Oh. Subong man ibaloon tani karon dugay-dugay May ara man kagabi kuno nga kahapon nga sunog sa may banwa sang Dumangas. Kag ginaligar may ato dito nga isa ka napatay. Kag may series bus man subong aga dira sa may banwa sang Lambunaw. Ngati nagbaliskad. Kag update man gikan sa banwa sang Pavia sa sining nag-hold up sa may 7-Eleven kahapon sang aga alas 6 nga nagkuha sang 6,000 pesos ti madasig nga nadakpan sang isang Pavia Municipal Police Station ang ining sospetsado mga ka-K5. Naka-standby na sa linya si ka-K5 Aaron Refuyo diri sa ato sining pagpangalagad sa sining natabo nga pagpangluthang dira sa may banwa sang Mina sa sining isa ka negosyante kag mayoral aspirant nagligad nga tuig mga ka-K5. K5 News FM Live Report. Ron K5 Ralph, good morning. Ining biktima K5 Ralph sa nagnuntad rin nga shooting incident. K5 Ralph nagkahangawa gid kag tugas ang kagugmat sa ilang seguridad K5 Ralph. Matapos dire ining biktima mo si Dorothy Boy kamarista K5 Ralph at isamta nagkatulong ni sila K5 Ralph sa ilang rest house dira sa may barangay Amiroy, Nina Iloilo. Yara sa las 12 kun las 12:30 sang kaagahon na kahapon Agosto 31 K5 Ralph. So din, opo dyan ang misis niya K5 Ralph. Isang nakatulog sila, nabatsagan nila ni K5 Ralph ang pagkinag-hold bara sang ido, nga doon hindi ba usual. Kag tigin sugo ni sa biktima nga misis nga tanawon kung sino o base ko tinaho lang nila K5 Ralph dire sang gin-check ni misis niya ang bintana niya K5 Ralph kag naghambal misis niya balang sino ni hinari lang K5 Ralph may nagluptok sang 3 ka beses dire na K5 Ralph nagkuha sang ining posibleng biktima nga ti lisensyado marikonoso sa iya kag nag-return fire K5 Ralph, samtang nag-focus sa bintana. Karon, pagbago sa K5 Ralph, nagtahaw, tapos may naglupok naman si K5 Ralph sa porsyon naman sa ilang portahan nga amo ang portahan pagwa nila K5 Ralph amo na ang ang sala, tapos ang ilang balkon K5 Ralph. Pagtapos, amo nang lupok na K5 Ralph 5 o kung anom ka beses iya sang bala ato 12 gauge shotgun K5 Ralph. Tapos dugay-dugay may naguntat tapos may ara naman sa paglupok K5 Ralph kay nagbalos di ba ining si kamarista K5 Ralph. Tig ginaligar pila gito katawo K5 Aaron? Ang ginaaligar niya sa 2 o 3 K5 Ralph. 2 o 3 tig sulod lang siya ang rest house niya ni why ni Kudal sa palibot? May ara K5 Ralph. May ara sa K5 Ralph. Tapos may ara sa gate K5 Ralph nga ti pwede ka sulod sa rakyan kag motorsiklo. Sa palibot damo pamalay? Layo ni gamang panimalay K5 Ralph kay ti kalapad sa iya lapad ni kag iya lang ni puros tanan nga mga property K5 Ralph. Nga ti kalapad na bisang iya nga duta nga dira may poultryhan man siya kay ti may mga restaurant man daang iya nga mga tinaw K5 Ralph.
So, ti mo ni Bla K5 aron ang sa interview mo to siya ginasiling nga ti daw politika ko no. Ti ano nga mapadlagan sa liwat subungaw? Yes, confirm kay Five Rob. Mural aspirant naman siya suno sa iya kay ang ano ni ang siya ni kay Five Rob kung may nagakadto kuno sa iya nga mga tao nga ti siling nga padlagan ka baliwat nung Tikboy sa Tikboy padlagan ka kay Tito na sang ibang nga mas potential pa nga mag-leader sang Manwa naton kay Five Rob muna something istorya tapos may mga actually may line up na sa kay Five Rob sa information may line up na siya do may incumbent sa maupod sa iya may isa ka professor kag hindi man basta-basta kay Five Rob nga mga ano ni nga iya nga line up pero wala pa sila sa partido kay Five Rob. Waay mo sa mga dumot sa iya maliban sa ano gani sa politika? Kung tanawon kay Five Rob ang nasiring niya hindi niya makabig totally kay Five Rob nga amugid ang motibo. Hindi man pwede makuno kay Five Rob basihan ang ining party sa politika kay Five Rob kay ti sano nga rin dito sa palibot kung si Sir Tikboy ni ang madaragan pero may padaog gid sa pagka-alkalde sa Nina kay Five Rob. Amo ni ang isa sa barasihan lang sano kay Sir Tikboy kung si Doro Tikboy Camarista nga barasihan pero hindi totally kay Five Rob kay ti wala man sa organic contact kay Five Rob kung way man sa ganit maging tapakan nga tawo o kung parte siya nga negosyo kay Five Rob. Ang mga igo nilon sa pertahan kay Five Aro no? Kagdingding? Yes, kay Five Rob. Portahan pakadto sa ilang kwarto tapos ano ni kay Five Rob ang bintana. Tiyang ang iyang balos diri amo ning sa sulod igo niya? Yes, kay Five Rob. Una-una nagpalupok ining ano ni ang suspect ni sa bintana. Karon sa bintana dito man ang una nag-focus si biktima nga si Camarista kanang balos dito return fire. Kag sang nabatian niya kay Five Rob nga may naglupok man sa pertahan dito pagwa sa sala nila dito kung pertahan sa kwarto nila nga pagwa sala dayon nan dito naman siya nagbalo sa kay Five Rob kag amo ring igo dito kay Five Rob sa mga bala. Sino pod niya na times balay? Sinisi siya kay Five Rob. Duwa lang sila? Yes, kay Five Rob. Okay, damo to nga na-recover nga ba siyo no? Yes, kay Five Rob estimated 25 tanan ra kay Five Rob suno sa pulis ang na-recover nila kay the wing turnover ni Brad sa Soko ang mga bala initial dito 12 gauge sa shotgun tapos 9mm kay Five Rob. Okay. Salamat gid kay Five Aron. Yes, kay Five Rob. Ini nga balita na nakuha natin rin sa may syudad kung sa probinsya sa Iloilo. Yan pagit kay Five Rob, kung iman pagit mga posibleng tabo rin sa palibot natin na makuha gid sa K5 News of Iloilo. Ini nga balita na dulong gid sa Kalwan, sa DTX Coffee Mix, nakakapi ka na naka-detox ka pa. Kaupod sa patron, si K5 Jason Talaron. Ako, si K5 Aaron Refolio, para sa kampyon ng balita, serbisyo publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News of Iloilo. K5 News FM Live Report. Salamat gid kay K5 Aaron Narifoyo. I-check ta ang Mina Municipal Police Station. Ano bala ang update pinaka-latest dito kay ti kahapon ni sang kaagahon na tabo mo? Ti nagligad may pila ka serye sa pagpanglutahang dira sa may banwa sang Mina. Ti duay matugani masulbar Ti kon ginalantaw diri karon ni Tikboy Camarista nga ti posible politika, ti isa malang ang ginalantaw niya dira sa gihapon nga magabungguon nga pamilya mo. Ang pamilya Grabato pero hindi sila sila ning ginatudlo. Kay ti kon politika mo nang nistoryan ti ang incumbent da subong is ang Grabato. Ti hindi ayan mo na balang mga amalisya pero lang tawon tagi ko ano gid ang tulid nga investigasyon sang Mina Municipal Police Station. Ti mahuya maning hipi siguro hindi niya ni masulbar kay lugar na ni Governor Defensor. Tapos mahambal pa siya nga politika. Ti kung politika kung hindi politika ti clear o karon sinong suspect. Kay hindi man ni pwede yang sudlon ka lang imos balay mo to kag para kang katutiro. Ti direta ka matakos ang hepe sang Mina Municipal Police Station. Sa iya sini nga investigasyon. Sa pagsulod, tigin sulod mo, alas 2 kagahon, sudlon kimo sa balay mo to kag
Postdakan nga postdakan ti mayo lang may pusil man ni siya. Ti kung sabi pusil karo kagway to kabati sang lupok ang mga nagsulod do sa iya. Oh. Kung way to karo ka ano gani ka sabat way ka retaliate to karon. Base sinulod to. Oh. Kag pag sulod pawala lang dayon. Oh. Gin first call ano tindi di ka duha. Why gapon lang nga dial. Sige, dial ya. Kay ibaloon ta ang investigasyon sa Mina Municipal Police Station regarding diri sa ining natabo nga issue ang pagpang tiro sa balay ni sa rest house ni mayoral candidate Tikboy Camarista mga ka K5T. Kuani, kung politika, tama pa katimprano, sunod pa kaning bulan filing. Tigarin kay ti, kung mapadlagan ka, kinahanglan subong, nagapara pa batsyag ka na sa sining gakalahinabo, nga ti gapadulong ang eleksyon, dira mga ka K5. So ginangananganta ang sabat sang hepe sang Mina Municipal Police Station. Sige naka-standby na si Police Captain Rosario Miranda. Okay. Ma'am, good morning. Upod mo diri si ka K5 Ralph Mosqueda. Live kita subong sa K5 News FM Iloilo. Yes sir, good morning kag. Good morning sa tanan nga tagparamiti sa inyong programa. Okay. Ma'am, ano nakaroon ang latest sa investigasyon naton sa pag sulod kag pagtiro sa balay ni Tikboy Camarista, ma'am? So far sir, as of now continue aton nga investigation pero amoy na kahapon may mga recoveries kita nga mga firecard trades case sa mga sari-sari nga armas like 45 caliber and 9mm and then shot shells na to sir. Nahambal ni Mr. Tikboy Camarista nga ti base politika. May ginasunod kita nga anggulo kasubong sini ma'am? Sir, hindi pa kami sinaka-determinar kay balaman na to na election dugay pa man wala pa man gani ang filing. Oo. Aga kita nga mga pulisan wala kita dira pahilabot. Okay. Sa negosyo kati negosyante siya may anggulo kita dira ma'am? Isa ina naton sir kag gina-consider. Okay. Politika out sa negosyo. Anong mga negosyo ni Mr. Camarista ma'am sa pagkabalo nyo lang? Sa ako nabalaan sir malapad ni ang iyang poultry. And then may furniture shop man siya. May furniture shop sa dira. Yes sir. Oo. Sa iya sining nga negosyo, damo sa may mga nalapakan, may nakagi-blatter dira nga ginreklamo siya o kung nagpalabot siya nga may pagpamahog sa iya nga bilang isa ka negosyante? Sir, sa availability sa mga record, wala sir. So wala sang ni isa nga record nga muning mga nagkalinabo sa iya? Yes sir, wala kami sa mga record sang lately ni. Okay. Mga previous sir, wala akong may nakabati dara. Okay. So, isa lang man ginasunod nato, negosyo lang man ma'am, or may other angle pa kita? Wala naton ina kay asa subong ina-establish naton ang mga motibo. Kag wala man kita gadulog sa pag-imbestiga regarding dyan. Okay. Pila gito ka tawo nagsulod ma'am? Ginaaligar sa aton nga biktima duha. So, duha. Ti ko magamo ni ma'am, kung why pa to makilala kag nagalaga pa tong duha nga to, may posibilidad nga ti kung target gid man si negosyante Tikboy Camarista ti base mabot ang tiyempo nga malabot gid ni siya do mo na bala ma'am? So far aton nga kapulisan diri sa Mina, ginatinga man naton nga ma-maintain ang kalinong katawhay. May mga katabo man mga insidente pero mga isolated lang sir. Pero sa kasubong sini ma'am, anong aton nga target nga masolbar gid ni siya?
Tinguan naton sir kay aloton naton ang ano sa aton nga sinong crime operative nga ginkandak kahapon para nga at least may ideya kita sir kag maka-aid sa aton nga investigation. Okay, anong mga ginahulat naton dito ma'am sa crime operatives nato na? Ang resulta sir sang like kung nakakadto ka mo sir sa iya nga sa scene of the crime ang mga igo bala sa mga lain-lain nga mga kalibre kundi na ma-determine nato bala ano kalayo maamo na bala at least makambal kita sa mga regarding sa natabo. Okay, oo. So, why pa man ma'am no iban nga mga anggulo, why pa ta may mga gina-explore nga base daw huring-huring na blang nga daw mo ni? Yes sir, ginaton sir ang pag-investigar kay ginatulid man naton ini. So, layo i-out na isa ginalantaw nga politika nga anggulo kay ti apisar nga naghambal si Mr. Tikboy Camarista kay ti daw confirm nga na mapadlagan sa dira. So, hindi politika kon kamo maglantaw. Kung ang kunang iya gina-aligar sir, hindi kami sinada pa ano, iway man nato gina-consider man ang tanan ng mga bagay kag posible makaangot sa natabo sa iya. Okay, pero nagligad niya pagpadalaga niya, ma'am, why man siling nga daw nag-init gidang politika dira sa may banwas ang Mina. Base lang nga kay ti balanta, kamuya kamin go man lang kamo dira sa mga pulis status Mina eh. Wala man ako sir may nabalitaan diri nga na regarding sa mga basta election. Do ka gamugib lang ng ligad niya election diraw? Pagpadalaga niya, why man? Mataway man sir. Why man? Mataway sir, mataway sir. Dira sa Mina, may mga na-monitor kamo nga mga crime group nga posible mo nang gingamit kay Tikboy? So far wala kami sir may na-monitor ang ambal ko sa imo sir ang Mina, banwas sa Mina. Matawhay, malinong kung may mga insidente nga nagkatabo, siguro mga ano lang na, mga kumbaga hindi sir kabisan sa amon na crime incident, masyado ka laka sir. Okay, sige. So, kami mama, nagalawom dali nga kabay pa nga masolbar ninyo ining natabo nga pag sulod sa anggulo sa hold up, ma'am, or kawat, may ara dira? Wala man nato ina sir ginadula nga mga tanan nga mga possible nga mga anggol wala at least makaangot sa tarabo sa iya. Okay, sige. Ma'am, thank you gid, kag happy Sunday. Yes sir, thank you man and welcome. Nabatian si Police Captain Maria Rosario Miranda, ang hepe sa Mina Municipal Police Station. Standby la kay Dumangas sa K5 Lawrence. Angot sa sining natabo dira nga pagtiro sa balay ni Tikboy Camarista. So, ang inalantaw nga anggulo, amo ni do kita pa ganin nagaplastar sa mga anggulo. Do kung pamatian lang ang sabat sang hipe sang Mina do bangati do ay lang skalag do mo na ambal sang isa ka mga nag-message sa aton. Do ay bala plano nga padalman nga mahulat ka pa imo to ya sa soko man. Mahulat ka pa imo to ya sa kung ano to mahatag sa inyo sang scene of the crime operative sa kung pwede ka malang ka pang imbestiga o sisa bala on your own. Tapos i-support mala ato karon nya. Ulaton mo pa to karon ano kang distansya sa pagtiro sang suspect. Ano to karon mga na-recover ipabalistik kun bala nakarehistro ato kun wala. Ti kun sa sunod semana to maabot sunod semana makamoya maimbestiga. Kani butang niyo man sa urgent para nga makuan man mapadasig-dasig man kagang ang dayaw bala sa mga pumuluyo nga hindi lang silinga. Amo ni bala nga urat laton lang kay komo kay way may napatay to. Pero the fact nga may armado nga nagsulod sa balay sang tawo dara kagin parakan sa tiro. Wag gid sang ginatawag urgency headed by Police Captain Maria Rosario Miranda ang Mina Municipal Police Station sabton lang kung may natabo mga isolated cases lang man ini. Pinsindihan tana mga isolated cases hindi man gid siling. Pero kung nasiling nga isolated cases bot sing ganon ang inyong intel gathering, ang inyong intel monitoring dira sa ibanwasang Mina, hindi ka muni kasangkad. Di ba? Kaya nga aman, kung plano ini si Mr. Tikboy Camarista nga tiruhon, dapat may informasyon ka nakasubong sina. So balik naman kita sa basic, nga hindi nga way na to na monitor ang kasubong sini, nagapakita nga way sarig sa
pulis sang mina ang mga pumuluyo or ang tag-iya mismo ang biktima mismo sang ginpagtiro. Kati amuni kung amuning kung ang ginaaligar niya is about sa politika, kung ginaaligar about sa negosyante do sa negosyo do nga clear man. So why sang sarig do amo na lang niyang matabo. So mahulat na lang. Unahan na lang si Major Dadji Dilima kung why pang dumanggas. Do mo ni bala mahulat na lang kita kung san hindi naton pwede may ideya na padasig-dasig. Balikon kadtuan si Mr. Tikboy Camarista pasiktuhon kung ano gibalang rason. Okay? As of now wala eh. Puro lang sige aton imbestiga. Di magkasubong sini ang ginaobra sa ato sini nga otoridad dira sa Banwa sang mina. Ay malubong na lang niya sa punungan kag hindi na lang ni masulbar. Ipakita taman bala nga madasig ang ato sini nga pag-imbestiga, hindi nga rasonan lang kita nga nagahulat kita sa scene of the crime operatives nga kung anong mahatag nila to nga mga dugang impormasyon karon. Ipasang karalag sa to ko pwede malagas Okay, posible man niya way gid. Di makamon na lang ni ang krimen sa Pilipinas ni magasaka naman kon may kasubong sini nga mga otoridad kita nga sa kahina ay mag-imbestiga. Natawa bala din ang tabo sa may Banwa sang Pabiyaw sa kay Police Major Dadji Dilima. Sang aga pa lang to nga daan, naglupok na to kag may itsura ng suspect. Ti pagkahapon dakop dayon ang suspect nga nagsulod sa 7-Eleven. Kang sa Minam balon pata nga mahulat sa Soko man. Naka-standby sa linya si Police Major Dadji Dilima sang Pabiyaw Municipal Police Station. Sir Dad, good morning, happy Sunday gid sa imo. Likewise, Sir Rans, good morning and happy Sunday also. Sir Dad, congratulations sa madasig nga pagdakop sa sining suspect nga nag-hold up dira sa may Banwa sa Mina, nagkawat sa ila sining benta. Sir Dad, mga oras gid nadakpan ining suspect kahapon? Kiti kahapon balan kuan kami off-air kami kahapon eh. Yes, Sir Ralph, bali kagabi sa nag-inform aton operatiba kay wala na naton gintantanan kagahapon sang na locate ining area sang iyang ginaupod Sir Ralph. Kagabi ginanalan naton sa operatibang area kaupod sa City Intelligence Unit no. So mga around 9:30 or past 9:45 siguro more or less sang nag-inform aton operatiba nga ara na sa kustudiya si alias Agit no nga amo ning suspect naton sa robbery hold up diri sa may convenience store diri sa may ganon pamilya idin. So after that nag-proceed sa area kag dala diri sa police station ining aton suspect. While diri sa aton na opisina diri sa police station ginakuha naton ang aton mga witnesses no. So sang nag-istorya kita sa iya discreetly pasulod naton ining aton nga mga witnesses sa salakyan without knowing sa aton nga suspect nga himbisa na siya sa aton mga witnesses no. Dito una gina-identify sinisang duha. Then on the later part naka-invite na naman doon ni Kahira. He was also positively identified sining Kahira, Sir. Diin ginadakpan ini si alias Agi kag taga diin gini siya Major Dilima. Sir, kahapon nakuha kita sa mga CCTV footages after sa commission sa crime. So dito ginapanaptan naton ini nga CCTV and photos no, including sa imo. So na-capture sa isa ka police station o kung sa isa intelligence unit sa station kag ginsend ini sa mga Arevalo Municipal Police Station wherein nga biktima man ini sila sa pag-hold up sa 7-Eleven few days no prior sa matabo hapon diri man sa may Pabiyaw. So dito gina-identify ini siya sang Kahira kag crew sang among mga convenience store no. Kag dito nakakuha kita sang iya nga pangalan nga amo ning aton tutukan. So after that may gindala siya nga duha ka address. So una ang gidatuan naton ang San Juan Molo in Iloilo City. Then after that mugid ang legal niya nga address nga ginadala sa mga mga engagement niya amo ning
Wilson Alandoni City proper, sir. So dito ta siya nakuha sa Wilson Alandoni, sir? Hindi, bali diri siya nakuha sa may infante sa sa lugar sa ginupod-upod niya, sir. Okay. Sa munibla, sir, kay kadasig sa impormasyon sa subong nga panahon, bala kati may mga CCTV footages kita, dasig lamang mag-send sa mga messenger na sa mga group chats, kag kitaon ang yasini nga itsura mo ning bintaha bala Major De Lima sa kooperasyon sang tanan-tanan balaw. Yes, that is correct, sir. No? Take advantage na ito ang advance ng technology para at least ma-inform ang publiko kung amuni ang tsura sang ito nga suspitsado. That is why madasing nga na-identify especially ang mga biktima niya. For the background sini Sir Ralph, may previous cases in siyang theft, no? Baka trespass to dwelling. Siguro kahit man sini ang tinfile sa mga units, no? However, nahulog din siya sa trespass to dwelling, considering siguro nga wala sini recovery sini sa iya. And violations ng 10591, no? Ng RA 10591, no? Parang pag-upod sa illegal nga armas. Okay. Di ba nagsulod siya sa Kwan, sa Arevalo nga 7-Eleven? Dira sa may pabiya. Sir, why gwardiya how? Sir, wala sang guard ini ang kuano, ang 7-Eleven diri sa may aganan. The only 7-Eleven nga wala sang guard diri sa may pabiya. Bangod bago lang yata ini yung turnover, no, sa owner, no, kay daw nag-expire na ang franchising nila. So that is why pakamaayo nila nga wala sinisang gwardiya for the meantime. No? I don't know kung ano ang plano sa management, but 3 days prior matabo ang robbery. May ginatawag kita nga security survey inspection amo nang regular namo nang ginahimo nga dira makita ang mga absence sang mga commercial establishments. Then nag-recommend kita kung anong dapat nila himuon. Rekomendahan naman ina sila nga mag-employ ng security guards, but I don't know kung anong kuan sang management. But on our part, ang area na sir sang aganan wala na ginahalinan sa police because dira na damo ang amon nga standby point. Wala sing mga responses, wala sang official nga lakat ang aton nga patrol, no, kahapon. So maayo gid kay nadakpan ni siya kag anong nga kaso i-file naton siya Major De Lima? Sir Ralph, we will be preparing sa mga documents starting today and actually kagabi, no, and we will be filing tomorrow, hoping matapos tanan kag mag-file na kita sang robbery, no, sang kontra sini sa aton nga suspitsado. Do kahapos lang iya pagsulod, no, tapos sulod siya soksok helmet pa kuno-kuno nga mangkot presyo, tapos ang matutok, tapos dugay-dugay sarados kwarto, tapos guapa simple lang tika rin kayang lugar dabi perti nakatawo kag mayo kami CCTV lang sa bisan way gwardiya Major De Lima, no? Yes, that is correct, sir. No, I think anad naman siguro, that is why nga daw kahapos lang sa iya kagatsi sa iya. That is why nga na taban niya kahapon ang kwarta. Solo lang siya nag-operate? Yes, sir, solo lang siya bisa CCTV nga amo na pang halin pagsulod, sang nag-standby siya sa gwa, then pag katapos ang commission sang crime. So gwa niya by chance, no? Yes, kay prior sang pagsulod niya, nagkakaon-kaon siya sa gwa, nagatulog tambay, siguro by chance nga abi niya isa lang ang kwan sa sulod, no? Dili kay may upo dito sa likod, so may gindalaan sang kahiran, no, kay una natong ipagwa gani isa lang, bali may tao sa likod pagid nga upod sang kahiran naton. Okay. With this, happy Sunday, Major De Lima. Congratulations sa pagdakop sa sining suspect. Likewise, thank you so much, Sir Ralph. No? As always, you're one of the media entity nga nag-support sa ato. Thank you so much and good morning. Nabatian si Police Major Dadji De Lima, ang hepe sang Pabia Municipal Police Station. Si Police Captain Rosario Miranda, ma'am, kasi kung makakadto ka kay Major De Lima, makapamangkot ka to kung paano mag-imbestiga nga madasig madakop ang mga suspect, ma'am. Kay since then sa pagkakilala tari sa career ni Major De Lima, bakas-bakas di siya si Lantawa, siya nagpanguna, siya nag-lead sa sining pagkadakop sa sining suspect. May CCTV, ma'am, baka bigaruti, may CCTV to sila inyo daw wala. Ara ng investigador sang na forward yung number sang investigador sang Dumangas. I-check ba kung wala tawagan tang Adlambunaw. So, ma'am, bakit may CCTV sila? Okay mo na
Ti karon kay may CCTV sila ya. Ti mamba ka nga tungod dasig ang ila sini nga pag-imbestiga. Ti may CCTV man kag wala, balanta, train ka mo sa kasubong sini nga mga pag-imbestiga. Oh. Balaan nyo kung paano hulagon ti kasimple lang man to kung politika ta karon ang ginatod do ni Miss ni Tikboy Camarista. Mambal si Hepe nga. Malawi ka man ng eleksyon, hindi pa nimo consider nga politika. Diba si pwede pa lang mapadalman? Kung hindi man niya, kung hadlok ka man niya sa mga garbato, ti kung may mambikay mo anang garbato, ba si iba naman niya nga, mga tao nga may interest sa iba niya po siya. Basta way kakabalo, hindi lang man ang garbato darang kontra niya, may iban pagi karon nga mga interesado mapadlagan dara sa may banwa sang mina, nga mambal nga ti dumapag-unin ni siya kontra sa mga garbato. Doon muna balang mga istorya lang bala nga. Dapat, medyo ididon sang Hepe dara sa may mina, mahuya ka man na kay Gob garon niya. Politika ginatodlo tapos mambal nga to hindi kontrolado ni Gobernador Toto Defensor kag sa mga defensor ang mina nga. Mabinungguan na sila dara mabot sa punto nga ti may pagpangluthang na kag politika ang ginarantaw nga rason sang isa sa mga biktima. Oh, tidudok kalain man. Oh, kagambal niya man malinong ang mina kag may mga isolated cases. Kasi siyempre kay mga krimen, hindi na niya magsiling nga ubrahon niya gipirmi. Ubrahon niya nasa matauhay nga pamaagi nga mapatiming bala pero ginplanuhan na. Kaya nga aman, hindi mo na masaulo kung nito nagaplastar karong tawo to kusudlo na. So, gina-challenge na lang si Police Captain Rosario Miranda sang mina. Medyo dasig-dasiga gamay ang imo sining nga pagpangusisa dira para nga masolbar ining pagpanglutang kay base kon galakat-lakat ni karon si Tikboy Camarista way kakapakot nga yan nang obrahon liwat ni siya karon o kay tiway nila nalabot ang biktima mo o kay tilang taon taman tayupon sa dinhi Dumangas lang taon taman kung ano kasangkad ang imo sining nga pagpangusisa dira sa may banwa sang mina. Naka-standby sa linya si Police Lieutenant Maria Ilian Tayupon, ang Deputy Chief of Police sang Dumangas Municipal Police Station. Ang sa sining ginaligar nga sunog nga natabo dira sa may Kamayan Dumangas nga may isa kuno ka napatay. Ma'am, happy Sunday mayong aga upod mo diri si K5 Ralph Mosqueda sa K5 News FM Iloilo. Ma'am, live kita subong ma'am. Yes sir, good morning. K5 Ralph, sir, good morning. Kag sa tigpalamati isang inyong istasyon, good morning po. Oh, ma'am, may mga impormasyon nga nagsulod diri sa amon nga may natabo nga sunog sa may barangay Kamayan Dumangas kahapon. Kag ginaligar may patay karon ma'am. Anong investigasyon naton diri ma'am? Yes sir, base sa investigasyon sang aton nga kapulisan kagabi, bali mga 7:50 sa gabi, may concerned citizen nga nagtawag diri sa aton nga may ongoing fire incident sa Sitio Ilaya, Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo. So sir, insigida nagkadto dito ang atong kapulisan, kaging kontak man nato ng aton nga Bureau of Fire. Kag dito sir, sa ila dito nga investigasyon, kamay ara kita nga casualty na isa ka 70 years old. Sir, ang iyang pangalan is Veronica Torres Bucais. Senior citizen ina sa sir, kag resident man sa among nga lugar. Siya ni tagiya sang balay ma'am? Yes sir, siya ang tagiya sa balay. Kag during that time, kaisahanon lang inyang tigulang. Kag diri kagabi dabi sir, blackout kami diri ng brownout diri kagabi amo na nga mga chimpo. So may posibilidad nga tungod nga blackout, may mga ginsindihan sa dira ma'am? So may posibilidad gi sir kay nagasuluhanon siya sa balay kay ang iya nga mga upod may ginkaduan. Okay, siya lang ang nabilin. Kag dito, yes sir? Oo, sige ma'am. Kag dito sir sa pag-report sang aton nga concerned citizen, ginkaduan sa aton tong Bureau of Fire kay aton nga kapulisan. Kag dito sir sa insidente na ang aton nga investigador ang ila dito nga na-reveal nga investigation. Ang ining ato nga biktima nga katulog sa kwarto nag-isahanon. Then kag didto nagtuga ang sunog. So may posibilidad nga base kung either sa iyang kandila o kung ano ang iyang nga gingamit. Pero kay wala pa sir na ano ang cause gidya sang fire incident. Kay kagabi nag-request man ang aton nga Bureau of Fire kag aton istasyon sang suko team para gid sa further gid nga investigation.
Then ining aton niya biktima nasa puan ini siya sa idalom na sang iya nga katri. Sang iya nga katri kay may posibilidad nga ining aton niya biktima sa pagkasunog sir nagpanago sa idalom sang katri. So ang iya nga kwarto ini is made of plywood. Kag-concrete man ang ilabalay pero ang iya nga kwarto lang niya ang nasunog. Kag wala gid siya kasalbar kay tungod sa madulom kag nagaisahanon lang siya sa ilabalay kag dumalayo-layo ining area. Tayo mo nang galing nga may arag gid nga kag wagi sa kaluwas kay may edad naman sa gali ma'am no? May edad na siya kag 70 years old kag nag-aisahanon sa gabi. Sinong upo dyan sa balay ma'am mga kabataan niya man or apo? May asawa siya kag iya nga mga kabataan kag iyang apo pero that time may ginkaduan sila. So pagkikatuan sila nga okasyon. So amo to nga pagbalik na nila, amo na to ang natabo. Oh, pero ikadasig lang gidabi sir mo kay ang iya nga balay is ang iya nga kwarto is made of plywood. So kadasig gid dakpon sang aton nya kalayo. Pero sa inyo sa part sa PNP wala ka mo may nakita nga foul play? So far sir sa investigasyon daw wala pa pero para gid sa further investigation ng aton nga Bureau of Fire kag ang aton nga istasyon nag-request kag gabi isang suko kag ara man ang ila presensya. So gahulat kami kung ano gid ang result nga ginkandak sang aton nga sukot team kag gabi sir. Okay, with this ma'am salamat gid kag happy Sunday kag God bless. Okay, so thank you sir. Good morning. Nabatian si Police Lieutenant Tayo po ng Deputy Chief of Police ang Minas ang dumangga sa Municipal Police Station. Kasi ning sunog nga gigamatay sang 10 anyos mga K5. Last na lang K5 Lawrence kumalabot ang Lambunaw. Kasi ning CBL bus nga kaya aga pa. Kasi kay na aga pa nagbuo ang ulan mo ti. Amo na gani hinay lang kun madanlog ang dalan pero ti dapat ang seguridad gid sang pasahero dapat ang unahon naton. Kay ti una hindi lang man sila nga madanlog ang dalan Base may problema imo nga driver na tuyo. Kadua, may problema imo bus ang mga preno niya to karon balda. Ikatatlo, base kon ang karito niya to mga nipis na. Timo na balang mga gina-consider nato. Base bala may mga rasones nga nagibalis ka dinhi siya kinang aga. Dira sa may Banwas ang Sabu Lambunaw kining CBL. Ang biyahe sini is Kalinog Bus Line mga ka K5. Gabot pa ni sila sa may area sang tapas biyahe pero sa munibla nga aspeto na disgrasya ang ini nga bus nga ni mga ka-K5. So ibaloon ta ang pagpangusisa sa Lambunaw Municipal Police Station sa sining natabo nga disgrasya dira kay nang aga mga ka-K5 sa may barangay Magbato, Lambunaw, Iloilo. Kun pakadto ini din may baloon ta kun pakadto ini sa Iloilo ko kun pag-going sa may Banwas ang Lambunaw kayang ruta sini from terminal dire-diretso ni sila gagi sa Kabatuan, Naniway, Lambunaw, Kalinog. Diretso may mga Binggawan pa, may mga tapas kapis pa sila nga mga ruta. Kung ang mga ruta nila kag kung may pasahero siya, kumusta ang ila sini nga mga pasahero. Naka-standby sa linya si Police Major Roy Tayona ang hepe sang Lambunaw Municipal Police Station. Major Tayona sir, mayong aga, live kita diri subong sa K5 News FM Iloilo upod mo si diri sa linya si ka K5 Ralph Mosqueda. Yes sir, Ralph, good morning. Good morning man sa imo viewers kag followers kag salamat sa imo programa. Mayong aga. Sir, ano ato na investigasyon sa sining CBL nga natumba kay nadira sa may barangay Magbato, Lambunaw? Yes sir, kagina mga 5:45 AM. Balin nag-report niya sa aton mga 6:50 na sir sa barangay Magbato, Lambunaw, Iloilo. Walang aton nga driver na si Marvin Perasol Jr. nagamaniyo sa isa ka bus na iyasang CBL line sir from Kalinog, Iloilo going to the direction of Iloilo City. Madanlog na dalan sir, wala niya makontrol ang ginamaniyo niya nga baso amo to nga crash sa aton national highway kag nagbunggo sa kudal sang pumuluyo ta didto sa barangay Magbato, Lambunaw, Iloilo. May mga pilason sir, kamusta pila pasahero niya?
So far, sir, no, upon sa pag-abot sa aton mga responding police officers kag ang taga-MD RMC sang Laguna, Iloilo, wala na dito nato nabtan ang tatlo niya ka pasahero kay wala man may na agong kapilasan, sir, no. So pag-abot dito sa aton mga kapulisan, nakasakay na sila sa isa ka passenger utility van, sir. Kamusta naman niya, sir, si Marvin Perasol? So far, sir, ang ating driver, si Marvin, wala man si may naagong kapilasan. Kaupod niya man ang iyang konduktor, wala man sa naagong pilas. So, sa inyo investigasyon, doon na lose control lang siya tungod sa mabaskog nga ulan, sir, no? Yes, sir. Amo na ang ulan kag ang madanlog nga dalan. Okay. Dasig mo ko dagan niya ko hinay, sir? So, may possibility nga madasig-dasig, sir, no? Importante, sir, nga why naman iban may nadalahig sa sining aksidente kag okay ining driver kag konduktor kag pasahero. Yes, sir. Pasalamat lang kita kay wala sing pasahero nga damo kag safe man ang mga pasahero nga nakasakay pati man ang aton nga driver kag konduktor. Magluwas, sir. Yes, magluwas sa sining insidente, sir, why man may nagkalay nabo kagabi sa may Banos ang Lambunaw? So far, sir, wala kang, sir. Okay. Police Major Roy Tayuna, sir. Salamat sa tiyempo. Happy Sunday ka. God bless. Yes, sir. Thank you and God bless. Nabatihan si Police Major Roy Tayuna, ang hepe sang Lambunaw Municipal Police Station sa sining aksidente dira nga natabo sa may Banwa sang Lambunaw. Do kadasig lang sang isa ka oras sa K5 Lawrence, no? Importante nga tanan na labota. Si wet lang ang waiga pakita mo. Kilitanay kita karon sa gabi sa harana sa K5, mga ka K5. Sa katapusan, paano bala malikawan ang makamamatay nga kanser? Ang kanser amo ang pagtubos ang abnormal nga cells nga madasig, magdamo kag nagalapta sa iban nga vital organs kag iniman ang may pinakamataas nga death rate o kon posibilidad nga pagkapatay o mapatay ang pasyente. Paano nagataho ang kanser? Ang kanser, ang tanan nga kanser ang nagasugod sa pagkaguba sang DNA sang cells nga nagaresulta sa pagtubo sang abnormal nga cells kag ini ang madasig nga nagadamo kag nagadako hasta nga mangin bukol sa lawas. Ang padayon nga oxidative stress bangod sa uncontrolled nga free radical sa lawas ang nagaguba sang DNA kag ini ang nagaresulta sa cell mutation kag sa ulihi mangin carcinogenic. Paano malikawan? Ang antioxidants ang pinaka-epektibo nga paagi sa pagkontrol sang oxidation sa lawas. Ang DTX 500 ang may pinakadamo nga units sang antioxidants sa tanan nga food supplements. Wala sang may makatupong sa kadamuon nga 1.3 million ORAC units sini nga halin sa polyphenols, flavonoids kag phenolic compounds nga yara sa desugared sugarcane extract kag ang palay extract sang DTX 500. Ang DTX 500 ang may inflammatory, may anti-inflammatory, anti-carcinogenic, anti-mutagenic properties. Ini tanan ang pangontra sa pagtubo sang kanser. Agud malikawan ang pagkaguba sang DNA cells kag pagtuhaw sang mga bukol-bukol sa lawas kangay sang cyst, mayuma tumor, mag DTX 500 ka. DTX 500 ang epektibo nga pangontra batok sa cancer. Sa DTX 500 wala sang bukol-bukol, wala sang cancer kag tumor. Sa ngalan sa akong sining nga technical partner diri ka K5 Lawrence Soliman, samon nga station manager kag area manager kag K5 Ray Umalay, samon nga chief executive officer sang K5 News FM Philippines, 5K Broadcasting Network Incorporated kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Dr. Ramil E. Tangoy. Ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.